Sa number 2, backchip coordinator nagklaro sa mga punong barangay nga wala sa ginapili nga kolor ang Benitez administration angot sa health program sini. May masobra na sa 20,000 ka Bacolod City Comprehensive Health Program applications ang nabaton sa Benitez administration, kag masobra na 6,000 ang na-validate suno kay Engineer May Kwai Kong, ang coordinator sang backchip. Pero sa pagsinapol, wala na paiway sa pila ka mga punong barangay nga mamangkot kun nga wala na lang ginpaagi sa barangay ang pagpanagtag kag pagproseso sa mga backchip applications sang ila constituents. Ginklaro naman ni Kwai Kong nga wala sang pinilian ang Benitez administration bahin sa pagpalabot sang benepisyo paagi sa backchip. Suno sa iya, gintugyan nila sa liga ng mga barangay ang pag-distribute sang backchip forms kag may gintalana man nga help desk sa lobby sa Bacolod City Government Center. Mayara man sang online application, pinaagi naman sa Facebook page sang alkalde. It's just because nga barangay election is coming, so everyone's trying to do this and to do that. But as much as possible, the mayor is telling everyone that healthcare has no color. So that's why nga, naging